Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:04. Ang oras Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon! Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 2, 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo tabalita Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Bacolod handa na sa pool de testing apat gayunon sa mga vendor sa 3 ka merkado buwas nga adlaw. Governor Aksyon ginkasubo ang pagtaliwan ni anay Governor Marañon. Kag sa aton mga nagapaw nga balita national, Pilipinas top 20 sa bugos ng kalibutan sa may pinakadamo nga COVID-19 cases. Supporter ni Cayetano ginhangkat ang pro Velasco House leaders nga mag-resign sa pwesto. Kag sa aton balita international, US President Donald Trump kag asawa sini nga si Melania nagpositibo sa COVID-19. Sa aton balita sports, James Harden nagsaylo na sa Golden State Warriors. Kag sa aton balita entertainment, Jody kag Raymart kompirmado nga may relasyon. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag
balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Simbanwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na ikaw nang ginapamati Sa aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:13, kakaroon sa detal na sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. All set na ang syudad sa Bacolod sa patigayunon nga swab testing sa tanan nga mga vendors ang 3 kadalagko nga merkado sa syudad. Ini ang ginpahayag ni Executive Assistant Ernie Pineda sa interview sa Action Hotline. Sunod kay Pineda, ang tanan nga mga vendor nga nagaplano nga hindi mahigbahin sa patigayunon nga swab testing ang hindi pagatagan sang gate pass nga iga-release naman sang City Legal Office. Ang gate pass ang magaserbi nga basihan kung sila ang naghigbahin sa swab testing o kung wala. Palayag pa ni Pineda, o kung ini ang palayag ni Pineda matapos makabaton sang report nga madamo sa mga vendor ang hindi makigbahin sa amo
nga aktibidad. Ano na lang, ang mechanic lang sang pagkandak sang sang swab test, no? Okay. Ang resolve nato niya surveillance testing. Ang kabahin sa pagpahayag ni Executive Assistant Ernie Pinida. Ginbulgar ni Romer Real, ang presidente sa mga vendor sa South Bacolod Libertad Public Market nga may mga vendors sa gihapon nga hindi magapakigbahin sa patigayon ng COVID-19 swab testing sa tanan nga mga vendor sa tatlo ka mga dalagong nga merkado sa Bacolod umpisa buwas nga adlaw tubtob adlaw sang Domingo. Suno kay Real, nga pisar nga nagpatigayon na sa information campaign ng syudad sa mga vendors na hanungod sa swab testing, madamo sa gihapon ang nanindugan nga hindi sila makigbahin. Nanawagan naman si Real sa kaangay niya nga mga vendor nga mag-participar sa mga aktibidad bangod para man ini sa ila nga kaayuhan. Sa karon padayon ang pagkumbinse ni Real sa iyatanan nga mga nasakupan sa pagparticipar sa amo nga swab testing. Merkulis, mag-meeting Jackson Art ang syudad, no? Upod sa mga doktor, Okay. upod sa kay Sir Ernie Pinida, nga dapat mapaswabin sila kay para man sa ila. Nagara man na iban Jackson Art, kaya pa malabag nga hindi sila kuno magpaswab Jackson Art. Ang kabahin sa pagpahayag ni Romer Real. Naglabot na sa kapin na 200 ka mga locally stranded individuals so kung LSI nagikan sa Metro Manila ako nag-abot sa syudad sa Bacolod umpisa nga nag-resume ang ila pagbiyahe. Sunog kay Councilor Cindy Rojas ang chairman sa Committee on Returning Residents, 29 ka mga LSI ang una nga nag-abot sa sa Cebu Pacific nga flight, samtang yara naman sa 140 ka mga LSI ang ginapaabot nga magasakay sa flight sang Philippine Airlines sa subong adlaw, kag dugang pa nga 30 ka mga LSI nga nagsakay naman sa trip sa nga to go nga barko. Dugang pa ni Rojas, ini nga mga LSI ang kabahin sang grupo nga kuntani magapauli sa syudad tinalikdan nga bulan sang Setyembre. Apang wala madayon bangod sang ginpataas nga community quarantine status sa Bacolod. Suno pa kay Rojas, mayara naman sang kapin sa isa kagatos ka mga LSIs nagikan sa Cebu ang nagpauli. O kung magapauli sa Bacolod sa palabuton nga Martes, Oktubre 6. Sa piyakabahin, ginapaabot sang konsehal nga kung tali mapadasig na ang pagpagawa sang resulta sang RT-PCR test sini nga mga LSI agud manikawan ang problema sa posible bilayon nga pagkapuno sa mga eskwelahan nga ginagamit bilang quarantine facility. Kahapon may nag-abot halin sa Manila via Cebu Pacific, no? May ara kita 29 ka LSIs nga nag-abot. Today, may ara kita from Manila via PAL naman. We are expecting a little over 104 ka LSI. Na do medyo puno gining eroplano. And then dugay-dugay may maabot man sa Ugto sa Bredco Port via to go. I think do mga may ara kita mga almost 30 man ka LSIs. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Ginakasubo naman ni Governor Eugenio Bong Lacson ang pagdaliwan ni Anay Negros sa Occidental Governor Alfredo Marañon Jr. Sunod kay Lacson, nakilala niya si Marañon bilang isa ka pinaka-dedikado nga tawo nga iya nakilalaan kag makita ini sa masobra 5 ka dekada niya nga pagpangalagad kag hinimuan hindi lamang sa iya lugar sa syudad sang Sagay kundi sa bug-os nga Negros Occidental. Dugang pa ni Lacson nagakasubo ang Negrense kag nagapasalamat sa serbisyo nga ginhatag ni Marañon. Nagpalabot naman sang pagbaig-unong si Lacson sa asawa ni Marañon kag sa bug-os nga pamilya. Sa nabaluan si Lacson ang naging vice gobernador ni Marañon sa sulod sang 6 ka tuig. Sa piyakabahin gundumduman ni Vice Governor Jeffrey Ferrer kung ano ka maayo ni Marañon ilabi na nga isa sila ka partido sa United Negros Alliance. Si Ferrer nga sa karon presidente sang UNEGA ay nagakasubo nga nadulaan sila sang isa ka abyan kag maayo nga leader sang ila nga grupo. Sa katapusan nga balita lokal, nagpakigangot na ang Office of the Provincial Agriculturist sa National Food Authority kagin kontrata nga sila
ang mga bakal sang humay sa mga mangunguma sa balor nga 19 pesos sa kada kilo. Suno kay Provincial Agriculturist Attorney Japheth Masculino, mangon sa padayon nga rice importation kag harvest season. Rason nga mas nagdubo ang presyo sa baklanay sang humay sa mga mangunguma nga nagabalor lamang sang 12 tubtob 15 pesos ang kada kilo. Palayag pa ni Masculino, nagpangabay lamang o kung nagpangabay lang ang NFA sa gobyerno probensyal sa magamit nila nga sarakyan para sa pagbakal sa mga humay sa mga mangunguma. Plano man sa gobyerno probensyal nga pahanugutan ang mga mangunguma nga magamit sang rice processing center sa syudad Sambago agud nga makomply ang 14% moisture content requirement sang NFA. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Sa aton mga ka-aksyon, pinaka-importante, nga alungan ginato ng aton mga ika-ayong lawas. Agod marikawan ang mga sakit. Ito mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Una sa aksyon! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:26, kagkaroon sa detanya sa ngaton mga nagapangunang nga balita national. Nagsaka ang Pilipinas sa ika-20 sa mga pungsod sa bugos ng kalibutan nga may pinakadamo nga kaso sa COVID-19. Ini matapos nga naglabot na sa 314,079 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa pungsod. Sa world ranking, ang Pilipinas ay nagasunod sa Italy nga may 320,070 ka COVID-19 cases. Sa Asian ranking naman, nagapanguna sa gihapon ang Pilipinas nga mayara sang pinakamadamo nga kaso. Apang nagapangaduwa lamang ang Pilipinas sa Indonesia sa kadamuon sa mga aktibo nga kaso. Sa iban pang balita national, ginpahayag sa Department of Health nga nag-ayo na ang healthcare system sa capacity sa Pilipinas sa pihak nga ang pungsod ang ika-20 sa bugos nga kalibutan nga mayara sa nga pinakadamo nga kaso sa COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang virus tracker sa Johns Hopkins University nagapakita lamang sa kaso sa COVID-19 apang ang publiko dapat magtutok sa aktibo nga kaso kag kadamuon sa mga recoveries. Dugang pa ni Vergere, mahimo nga top 20 ang Pilipinas nga may madamo nga kaso sa bugos ng kalibutan apang dapat ikonsiderar man sa publiko ang ginahimo nga pagtingwa sa gobyerno ilabi na sa karon nga nag-ayo na ang kapasidad sa healthcare system. Sa iban pang balita, ginahangkat sang supporter ni House Speaker Alan Peter Cayetano ang supporters ni Marinduque Representative Lord Alan Velasco nga mag-resign sa ilang leadership post. Sabay lo nga magpakuno-kuno nga kabahin sila sa nga grupo. Sa privilege speech ni Capiz Representative Fred Castro dungan sa budget hearing, ginpahayag sa mamalida nga dapat mag-resign ng mga pro-Velasco kung handa sila nga magbulig kag mag-cooperar sa kay Cayetano. Dugang pa ni Castro nga wala sang dapat ikahuya o kung ikahuya kung magbaton sang kapyardihan. Ang pahayag ni Castro nagwa duha kadlaw matapos ang 180 ka mga mamalida ang nagbasura sa tanyag ni Cayetano nga mag-resign sa iya pwesto bilang House Speaker. Kag sa aton katapusan nga balita national, ginkakas naman sa Kamara sinilamang nga hapon bilang Deputy Speaker si Juan Pacman Party List Representative Michael Romero kasunod sa nagapadayon sa gihapon nga issue sa tunga nanday House Speaker Alan Peter Cayetano kag Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Si Romero nga kilala nga supporter ni Velasco. Samtang ginbulos sa kay Romero amo si Capiz Representative Fred Castro. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:29. Detalye sa ngaton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini.
kadapya na ikaw na ginapamatian na amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon October 1 to 15. Mayong gabi sa aton mga ka-aksyon. Pasensya, gida nga wala ka hingagaw si Aksyon An sa first kag second. Pero, ang inyong mga greetings ti hingagaw ni Aksyon An. Sige, sa kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, mayong gabi. Sa kay Mary Jane Mendoza, mayong gabi man. Maki Arigin, MMC, good evening from MMC Eatery, diri sa Banga, DE, Cabancalan City. Kay Anthony Jones Havilio Ceblano, good evening dira sa area sang Barangay Inayawan, Kawayan. Sa kay Rosalina Arellano Espadero nga naga-monitor man dira sa Banwa Isang Morsha. Sa kay Ma'am Zet Alunan, nga gawon ko lang ha, kay medyo limited na akong oras. Sa kay Ma'am Rose Guevara, mayong gabi kay Ma'am Heaven. Sa kay Ramilo Osorio, good evening man. Naga-monitor dira sa area sa Guadalupe, Hacienda, Guadalupe, La Carlota City. Kay Ma'am Olive Prado Gargaritano, good evening. Sa kay Jocelyn Arisibita Olak, kay Ann Gilaran. Good evening, Action Radio. Nagapamati kami diri sa Banwa sang Hinigaran. Okay, sa kay Ma'am Esmeralda, ginagreet gali. Ang kumarin niya nga si Gina Carmela Ani kag Maring Sol. And thy sister Merly Dolido Magalladas. So watching from Hong Kong. Thank you so much. Sa kay Salyarda Palma Junello, good evening man. Nga naga-monitor sa Doha, Qatar. Regards sa lang kuno pamilya sa Larda, especially sa kay tatay, palihog untata na kuno panigarilyo. Sige, sa kay Jonas Tambuong, good evening from La Carlota City. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa imo, diri sa amon, good evening ma'am. Stay healthy man and God bless always. Sa kay Merly Gonzaga, sa kay Dennis Richard Tibor Roma, good evening man. Happy birthday ko no dayon sa kay Kenneth Zamora, ang ikaduha nga pinaka-cute sa amon nga grupo. Aba, sana all cute. Thank you. Sige. Carry pa ba, Action Elms? Carry pa ko da? Sige. Sa kay Leiden Navarrete, good evening. Sa kay kay Robert Agoyo, good evening man. Palihog tamyaw kuno sa utod niya sa Agoyo family, Aliponso family dira sa Mansawin, Oringao, Cabancalan, halin sa Antipolo, Rizal, Manila. Sa kay Sir Alex Puentes, mayong gabi. Sa kay Marie Steven, sa kay Chris Vilma Treyes, good evening man. Sa liwat kay Ma'am Rose Guevara, happy weekend dira sa imo kag sa tanan nga mga ka-Energy Fans Club. Sa kay Ma'am Mary Jane Balio Alo, good evening. Sa kay Zenaida Tumayan, good evening man. Naga-monitor dira sa area sang Barangay Handumanan, Gritya, Tumayan, Octoso, and Lerio kag Jonas of family. Sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, good evening. So, sige, wala na ko utang ha. Thank you so much, kids, sa tanan nga nag-monitor sa aton nga Facebook Live. And God bless us all. Stay safe always. Kag halong kita tanan. Thank you.
Mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Una sa aksyon! Kag sa atong balita international, nagpositibo sa COVID-19 si US President Donald Trump kag First Lady Melania Trump. Ginanunsyo sang US President ang kumpirmasyon sa iya Twitter post mga alauna kay nasang kagawon oras dito sa US. Una, ginpahayag ni Trump nga magapaidalom sila nga mag-asawa sa quarantine matapos nga naka-close contact sa iya close advisor nga si Hope Hicks. Si Hicks ay nakaupod sa biyahe ni Trump sa makapila ka beses, rason niya ginpagamayon sang US President nga magpaidaluman sa test. Ginpasiguro ni Trump nga yara sila sa maayong nga kondisyon sa pihak nga nagpositibo ang mga ini sa COVID-19. Kag sa atong balita entertainment, matapos ang 8 ka tuig nga paghampang sa idalom sa Houston Rockets, nagbiya na si NBA MVP James Harden kag nagsaylo na sa Golden State Warriors. Si Harden ang magapirma sa 4 ka tuig nga kontrata sa Warriors. Nakaupod naman ni Harden sa grupo amo si Stephen Curry. Una sa balita! Una sa aksyon! Kag sa aton balita entertainment, madamo ang nagpanamyaw naman sa ilan ng Jody Santa Maria kag Ray Marta Santiago matapos naglapta ang balita angot sa ila relasyon. Wala sang o kung wala naman sa nagkontra sa nagamaayo nga pagtamdanay sang duha kag halos ang ila fans ang boto para sa ila nga duha. Damlag lamang sa nakuhaan ng duha ka nga magkaupod sa isa ka pagpaniyapon. Ang balita nag-umpisa ang espesyal nga relasyon sang duha sa tung bulan pa sang Abril. Una sa balita! Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:37 kag inyo ginpamatian ang kapugusan nga detalya sa ngaton mga natipon nga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 2, tuig 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!